sa studio sa Action Radio Bacolod ang officer in charge sa Philippine Statistics Authority. Sir, ara lang aton camera. Si Sir John Campomanis, halin pa ni siya sa kwan eh. Kapis bala mo sa tabuk dito pa sa Panay. Nagtinguha gid nga makapauli kagabi para mag-attend diri sa aton invitation. Sir John, how are you? Good morning and thank you gid. Liab lang ko po, sir. Thank you gid for coming kag salamat gid sa tempo mo. Okay, mayong aga Action Art sa imo pag-imbitar sa hapon diri no sa among talatapan makatambong diri sa imong nga programa para maka dulong man sa mga balita o kung mga developments ang aton mga inisyatibo sa Philippine Statistics Authority. So may aga man sa tanan nga tagapalamati no sumulunod sang Action Radio live sa radyo mismo kag sa online sa YouTube kag sa Facebook. Yes sir, yes sir. Ara si Sir Jano makita no sa Facebook. So pwede ka mo dira no maka-comment kung may gusto ka mo ipalabot. Pero sir, you started as officer in charge ng PSA. That was August, no? End of August. Okay. So daw kwan pagali August, September, October, November, ika third month subong, no? Sulod pa lang sa third month. So sir, aray kay nagliga nakita ko abi ginpadala actually sang PIA ang inyong press release. Nagapay balong dito sa may airport sa Silay, nag-put up kamo sang booth nung to accommodate sa gusto magpa-register sa PhilSys. Sang una sir gin-set up dito? Ang aton collocation sa Bacolod Silay International Airport nagsugod lamang sang nagligad nga Lunes, no Nobyembre 13. Amo tong adlaw nga nag-put up kami sang registration center para ma-accommodate ang mga travelers naton nga travel no halin sagwa pakadto Bacolod kag halin sa Bacolod Mangapuli. Actually Action Art before nag-ara kami collocation sa arrival area. Pero galing kalabanan nga traveler naton pag-abot siyempre excited magpuli no. Correct, so gadali na siya, hindi na sila kaparehistro. So nag-request kami sa talatapan sang kaap kung pwede kami kaplastar dira sa may pre-departure area kay mas dako ang tsansa naton nga makakuha sang mga registrant no o kung mga pumuluyo naton nga wala pa nakaparehistro sa national ID. So while waiting sang ilang flight no so posible may makuha kita dira nga wala pa nakaparehistro. So amo na subong amon nga strategy kay ginalantaw man namon base may mga OFW man bala nga nagpululi. Correct. Nga wala pa kaparehistro ka dira base namon sila makuha ano anti sila magbalik lakat sagwa. Okay. Ano man sila makaparehistro. So bali dito sir may personnel kita coming from your office nga gin set up dito. May ara kita duwa ka member no sa isa ka team duwa na sila ang nagaman sa aton tong station. So open na sila from 8 to 5 every Monday to Saturday. Okay. So pero aside sa dito sa airport, sa una abi ang nahibaluan kung may mga mall kita nga gin set up o magin butang man nga booth good to accommodate sa mga kanto sa mga mall. Sige man nagyapon subong sir. Actually ongoing man tagyapon sa Action Art no sa mga mall sa Sagwa. So sa Subong may ara kita daw 3C pabla ka station location Sagwa. Pero ang mga LGUs sige man request nila gyapon sir nga magkadto kamo mga LGUs. Actually kami ang naga-coordinate sa mga LGU Action Art no so gasulat kami na sa talapan sang LGU kung sa diin kami maplastar. So subong sa nagakalain-lain halin sa San Carlos down to Hinubaan may mga ara kita pa matawag ng mga registration center. So sa mga area nga wala nagakandak man kita sa mobile registration. Yes, Sir, saan o gani ma-end ang target sang national government sa sining national ID system nga matapos ang kabilugan nga proseso nga pagbaton sa registrants? Actually, ang una sining phase ang aton nga registration 5 years no ang initial phase niya pero hindi man ni siguro mauntat kay masigi-sige gini yes kay may nagatak ongoing gini kabataan oo
maamat-amat siguro naton sa uli kung damo na gid ang narehistro. So base mabuhin kita sa mga registration center, Yes, pero may correct. mapabilin gid nga fixed Continuing. registration center amo na lang dra sa Philippine Statistics Authority nga office sa Dalom, may ara Yes. kami dra center. Aha. So sige man nagyapon until now ya kung da ka magkadto sa office Oh, sige gina sa. So may ara kita dira nga duwa ka area sa opisina sa PSA. Ang isa ara sa Civil Registration System outlet, no, sa sulod sa ginakuhaan sa mga birth certificate, naton. May ara kita okay. dira isa ka table, no, nga naga-cater dira sa aton nga mga kliyente man nga naga-apply birth certificate. So okay. pwede mo na sila ka-apply. Ang isa dira mismo sa original nga registration center sa tupad man Sa tupad lang. sa Dalom, Okay. sa opisina. Sir, ano mga challenges ang ginatubang sumong sa PSA? I know nga sa una tayo medyo may kabudlayan because of the health protocol, nga kinanglan amo gini, na actually sa una tayo dapat naka-face mask ka, dapat social distancing, subong medyo daw gindula lang nga mga protocol. Pero I understand nga sa inyo office siya, kinanglan kung anak ka personal choice mo man niya kung magsige kagapon sunod sina sa health protocol. Okay man lang, sir. Ang daily nga nagakadto nga nagapa-register. So far okay man siya action art, no, pero unlike before nga damo gid kayong gapa-register, subong kay daw mataas na ang nalabot naton sa registration. Okay. Pero continuing kami sa subong, nagasugod kami, ongoing nagalino ang aton nga pagpa-register sa mga gaedad 5 to 14 years old. Kay ang una to nga pag-start gid sa national ID 15 years old and 15, above. correct. So Oo. subong 5 to 14 years old na ang aton man ginakater. Although nga sige-sige ginagyapon ang aton pa-register sa Okay. ang amon subong concentration daw more on sa 5 to 15. Bali, sir, may personnel kita, kakadto sa mga barangay sa 5 to 15 eh? May ara kita nga team nga nagakadto. Okay. Oo, so okay. atong kaginanghambal ko nga may mga center kita sa mga banwa, no. May ara gid kita team nga naga-conduct mobile registration kadto sa mga eskwelahan, no, sa may ongoing man kami nga mga co-location with the Department of Welfare, no, sa DSWD. Okay. Kay ang ila man nga gustong marehistro Manila, magka-national ID man ang mga purpose beneficiaries. Very good. So nag-join kami na sa ila man nga activity. So far, sumong sir, in your record sa database naton, more or less Negros Occidental, rough estimate lang, mga pila na sir? Actually, ang narehistro naton sa Negros, no, may ara based diri sa akon nga as of October, no, 2023, may ara kita 2,10,552 nga individuals na nga narehistro sa Negros. Bacolod and Negros. Negros Occidental. Lang sa Ay, Bacolod, okay. we have already registered 543,921. Dako, nagali ang Bacolod, no? But, sige-sige pa ng yapon. Sige-sige, pagyapon, no, kay may ara, subong nga tuig, ti siyempre, bago lang ng 5 years old, ti gina, manamon, Oo. gina, sunod manamon ang mga, dason, may mga bag-o man nga, may ara pagid gani ang mga senior citizen nga na-encounter kami na during the mobile registration nga Ay, wala tuod? pa na rehistro. Pero sir, kumusta yan ang delivery sa mga IDs na gid halin sa nasyonal? Actually, kung nantaw naton ang delivery sang national ID, ang PhilID gina ang original nga ID nga PBC ID, ang post office na siya ang naga-deliver, no. Correct. So, sige-sige manada. Sige man sa gyapon, pero may mga sa base di sa akon nga record, no, may ara kita nga na-deliver man ang Aha. Oo. Kag ang hindi nila ma-deliver, ginabalik sa opisina. No, after 3 attempts ang post office nga hindi nila ma-deliver or Oo. malocate, ginabalik nila sa opisina. So pagkabato namon sa opisina, kami naman na nagpa-deliver sa team namon. May team, may ara correct. kami team nga para mag-deliver sa ID mo. Okay. So wala labot sa aton nga PBC ID, may ara man ang PSA na nga gin-issue nga another variant sa ID. Okay. Inang ipil ID nga tawag ng bal nila nga temporary lang kuno nga papel blang ID. In fact,
hindi na siya temporary, no? So the same functionality and validity gina siya sang I PBC see, nga ID. I see. So gusto ko lang pabalo sa tanan no nagalantaw sa aton nga Facebook Live sa YouTube kag sa kapalamati sa radyo nga ang ipil ID na o kun ang papel nga ID hindi na siya temporary. Yes. So the same functionality and validity sa sang PBC nga ID. So pwede once ka nakuha na nila or nabato nila ang ID nga ina, pwede na nila magamit no while waiting mag-abot tong ilang Plastic na gid ang plastic tawag yang sila. PVC nga ID. So valid gid na siya gyapon. Pwede na sir mapalaminate. Pwede gid. Pwede gid siya okay. mas maayo mapalaminate naton para di sa dali correct. pedor magisi no. Pero subong ang bilang bulig sa Action Radio as your media partner, nano sir ang mga activities, nano ang mga kinahanglan naton ipaybalogid sa mga Bacolodon ang nagrusanon as part of your campaign nga makabulig man kami sa inyo dira sir. Okay, so siguro Action Art ang una gid no ang pahibalo sa aton tag palamati nga ang PSA padayon nga nag-conduct sang registration. Yes. Sang aton nga ID. So kung wala pa kamo nakaparehistro sa aton national ID, tigulang man or ang gaedad 5 anyos pasaka, kita padayon nga nagabato no sang registration registrant. So okay. Magpalapit lang siguro sila, pwede sila palapit sa PSA sa fixed registration ng center naton. Mayara man kita sa iban nga mga malls no, sa iba-ibang nga malls diri sa Bacolod. May mga one-stop shop nga ara dira naka-join ang PSA nga magbaton sa national ID. Kag gakandak man kita sang mobile registration sa mga eskwelahan, sa mga barangay, kag sa subong nagasugod man kami palibot no, mayara kami kampanya nga registration on wheel. So ang team naton galibot dala sa lakyan, tricycle, pedicab. Ay tuod. Oo, sa mga barangay nga mga remote. Kag sa Bacolod siguro sa sunod nga inadlaw magalibot man kami sa iba-iba nga barangay diri. Dahil lang gid i-check ko may pamangkot diri. Sige sir, anong himuuna mon kung nadula ang amo national ID? Ang ato nga national ID wala pa kita subong pamaagi sa replacement no nga maisla na dayon sa subong pa kay ang una ato nga gina cater subong ang may mga ID nga may diferensya bala like panas ang picture no? May mga sa pagprint bala kag nabato nila may diferensya. No? So amo pala na subong ang gina-cater sang opisina nga pwede sila kakadto sa center i-surrender nila kag mag-file sila request ang replacement. So ang after siguro Action Art sa sunod ang base i-cater naman naton ang may mga clerical error sa subong wala pa kita sila nagabaton ginamatamat naton. So base sauliya mo na ang sa replacement, pero ang I think ang sa replacement ultimately base may bayad din na kay base sa aton nga IRR ang once na dula mo daw may ang replacement siya daw may bayad na. Pero wala pa kita sila kalabot. Why pa man guidelines ko na sila, no? Why pa man wala pa. Pero ang replacement for now hindi pa gali ma-accommodate. Ang replacement sa lost ID sa lost wala ID. pa. So amo pa lang ng replacement sa may mga deface, may mga diferensya nga. Hindi man pwede sila kadto katuya kag mag-apply liwat kay may record ka na to no. Actually, amo man lang ang hambal sang iban kuno nga kung kadugay sang ID nyo mag-abot, apply ka mo liwat kay magwa na dayon. So hindi na siya tuod nga magwa na dayon kay bisan mag-apply ka paliwat pagkalabot na to sa central office, may duplication kita sang kag screening mo. So mabala magyapon kung nag-apply ka liwat. Iban na mo ginasunod nila gurong style blank iban gani sa driver's license sa LTO niya nga case gasing na ba ina lang to dula to ma-apply na lang ta kag nagaka-issuehan man sila tiyala ko na bla mo pamot ko no gusto mo ng ID nila pero sir hindi nga ma-ID bala kay nagligad to may nagambal nga daw mag-transaction kami no hindi man way ginabaton sa iban. Isa na sa amon man nga challenges man kung no pero gina-request namon ang mga naka-encounter balang publiko nga ang ila national ID wala ginbaton pwede sila kasulat sa PSA no i-report nila ang ang natabo ngayon na kung diin nga establishment kung saan tagaan nga detalye kay gina-refer na namon sa central office para ma-aksyonan gani man kay basi mismo guro ang gingadtuan mo establishment to bla sinya dali lang daw kuan man basi bla kun
balo ka may mga reason man na basi tuod kung deface da o kung ano nga basi kung hindi man gina-consider. May ari nagpamangkot sila nga 2021 pa ko July nag-apply do ay pakaabot until now. Nano sa ring imuon, sir? Pwede na to una ma-check no sa tracking balasang PhilPost. May ara na siya. Okay. Kung ara pang ilang transaction slip na bala pag-apply nila may ara kita na sang papel nga daw file copy mo sang pag-file mo to sang imo registration. Okay, so okay. may ara na nga daw 29 alphanumeric digit nga transaction number. Amon isang i-type mo sa tracking sang PhilPost kay magwa Okay. na dara ang status no kun ara ng ID mo. Okay. Pero kung wala pa, pwede ka man kadto sa opisina, pa-check mo kung ang record mo is validated, kung na-verify nga nakasulod sa database ang imong record, pwede ka na ma-print outan sang ipil ID nga ginatawag naton o kung atong papel ang blanay while waiting sang imong ID. Kaya ang ID na sa Central Bank na iya gina-print, hindi sa PSA. Okay. So sa Bangko Sentral ng Pilipinas gahalin ang aton nga PBC ng ID. Diri sa Bacolod ng Negros, why pa man kamo ka-encounter na record abi nga daw complaint nga daw nagpang-ubra ya piki nga national ID sa. Daw may ara na kami na-encounter before no, may gin-report sa amon ang DFA. Okay. Nag-apply ata passport na anan nga fake. So gin-report man to, gina-report man namon. Grabe. Because of the advent of technology, damo yung mga maalam subong mo. Oo, siguro. Amo gina siguro action art man no. So may mga maalaman nga ang ilang expertise no kagaalam galing Ginagamit na siya dito. Ginagamit sa do India mo. Correct. Kagati para kabaylo sina bayad kaya sila Oo, pero hindi mayo ina. Sir, hopefully nga mangin panugod ini sang aton partnership. Hopefully just keep us posted. No kung may ara gid man sa mabulig ang Action Radio sa imo campaign. If in case nga may ara kamo importanteng announcement sa ulihi, feel free lang nga may number ka naman sa akon sir para nga maka-interview kita anytime or maybe magka-guest kita liwat diri so that we can help the office ninyo sa office nyo sa pag akomodar no sa kwanya sir sa mga naga-process balasang mga birth certificate kasi una ang PSA NSO pa na sing una diri perti ginakagutok nga opisina kada adlaw subong mo magyapon sir. Sa subong daw hindi na masyado no kumparar naton sa una kay may ang aton nga opisina nakasaylo na sa dira sa bagong opisina so naka-accommodate na siya dako nga kliyente unlike before nga daw gamay lang so gito gusto siya kita so subong malapad ang area naton nga komportable na kay daw ang aircon naton bugnaw na nagdamo na nga aton nga Taylor no ang window naton nga maga-cater sa pagbaton sang application damo man ang naga-release na. So daw nagdasig-dasig na kag nag-implement kami sang appointment system no. So okay. we advise no all applicants naton nga gusto magkuha sang mga birth certificate na o civil registry documents, birth, marriage, death, CNMR nga magpa-appointment online sang ila schedule. Sila ya pili sang ilang schedule kung saan o sila libre kung ano oras kag kung maka-register sila, pili sila sang ila time kung ano oras sila nga makadto. Okay. Kay sigurado yang ila pinili nga slot sa ila appointment ila ginaya slot. Very good no. So anyway, sa mga Negrosanon ang Bacolod nun, sir, ang imo liwat nga mensahe ang mapalabuot naton sa ilang information please. Okay. So Action Art, salamat sa imong pag-imbitar diri no. Siguro katapusan ko lang nga reminder sa ato ng mga kapalamati nga base may mabatian kamo bala nga may nagalibot nga taga PSA nga pangatag kwarta no pangayo sang pakita sang inyo national ID ko picturean wala kami himo kay do may nabatian ako kahapon nga somewhere nga barangay to sa may barangay diri sa Negros. Oo, diri sa Negros. Kami nagalibot ko no nga naga-picture sa mga national ID. Okay. So mag-amo na iya kag nagapakilala nga taga PSA, nagahatag ko no kwarta. Inang hindi na siya matuod no kag wala kita gakandak sina. So subong bala kadamo sa mga scammer kag mga hacker nga gatabo. So please ang data sang inyong national ID hindi nyo pag
hatag sa iba, no, hindi niyo pagpapicturan. May data privacy law kitang dapat amligan naton ang pribado naton nga detalye kag hindi ta paghatag sa kung sino-sino lang kay magamit ina nila sa hindi maayo Correct, good, sir. ilimuon. Ang sa nadumduman ko lang gali, atub lang sa issues yung una during the time pagaling ni Sir Luis to, na-report, kina-refer na to sa national, galing kinuha sa uli, doon nalamuran to politika at tong ginbilin sa basurahan, sa tiling, sa kawayan. Oo, May sa update kawayan. na to, sir? Actually, sir, nakakanda kami sa investigation na dito kay actually ako tong ginayo ni Sir Luis before sa pagkabati. Ito the following day ako to ang nagkanto sa kawayan nag-investigate, no. So after that nagkanda kami sa investigation. Then may series of follow-up investigation pag siya nga ginandak. So subong ang insidente ato na pasa na namon sa Fraud Management Division sa National ID sa National Office. At the same time na endorse na to sa legal service. So gahulat kami sang ilan ng aksyon kung anong ilang desisyon gid sa kaso nga saka dito sa ila. Sige. Anyway, Sir John, thank you so much for the time again dedicate kinahatag mo karon nga morning. I know that Saturday is a family day, pero ari ka gid diri sa Action Radio Bacolod. Thank you for coming, sir, and hopefully may sukasunod pa nga invitation. Salamat kid, sir. Sige, salamat man Action Art sa imong imbitasyon kag salamat sa tanan nga nagapalaman. Action Hotline. Balik kita